kaag sa good vibes. Isa ka bakulod nun nga mayara sang skin cancer, ang tigay nga napabulong sa ospital nga wala sa may ginbayaran, pinagi sa back chip. Yaring report. Mayara sa malignant nga melanoma kung skin cancer ang residente sa Barangay 27 sa Bacolod City nga si John Ari. Na ospital siya kag inoperahan, nagdangat sa 191,000 pesos ang iya nga bill sa isa ka private hospital. Pero nakagwa siya sa ospital nga wala sa may ginbayaran, pinagi sa back chip o kuna Bacolod Comprehensive Healthcare Program. Ang first beneficiary ng iya nga bill was 191,000. Ginbayaran sa PhilHealth was 30,000. 161 gin sabat sa back chip program. Subong, nagapaayo na ang pasyente sa ilang balay, bitbit ang mga bulong nga ginhatag sang syudad. Kaina, may mga taga Barangay Granada kag Barangay 7 nga nagbaton man sa ilang mga back chip card sa launching. Suno pa sa alkalde, plano sang syudad nga makapanagtag sang cards sa 20,000 ka mga pumuluyo sang syudad. Amat-amat na subong. We're starting this, I think 15,000 will be distributed within the week. And then ang remainder, kaya gina-validate subong, will be next week. And how many private hospitals na mayor? As of now, 3. So, Metro Pro, South, and Mercy. Ginaplano man na pagbutang sang back chip help desk sa 3 ka mga private hospitals nga partners sang syudad para sa mga indigent o kung mga wala sang ikasarang ang cards. Kung may ari kasi ni, hindi mo naman kinahanglan sang Certificate of Indigency gikan sa barangay kung mangayo ka sang tabang sa lokal nga panguluhan.